Mga pusong commercial establishment sa Bacolod City na sunog, kahalitan sa kalayo nagdangat sa Ginabulubanta 20 milyones pesos. Si Thessalonia Ordales nakatutok. 8 ka oras nga ginbululigan sang mga bumbero nga mapalong ang kalayo sa sini nga establishmento nga nahamtang sa dalan Locsin, Lazariaga sa syudad sang Bacolod kahapon sang aga. Masulod na kuntani sa trabaho bilang sales lady si Katrina sang ginsugata sa mga upod nga nagkinarankaran bangod tuma na kadako sang kalayo sa ilabaligyaan. Open na kami sir sa aming store. Tapos, good kailangan singgit sa piyang na may sunog na nga dako. Pagkita na namo, naman ang tumas ate, nagsala na, kagiyagi sa store na nasunugan. Tapos ako na, nagginuwa, naging kami na tanan. Suno naman kay Michelle, isa man ka sales lady, sa butik gid nga may baligya nga mga bayo kagkalo naghalin ang kalayo. Ang lalaki, dahil may sabok, nagrambal na may sunog, nasunog ang sa papa nila. Nagdok-dok sa ganing nga matawag bumbero, teka ang tagiya, wala namate. Dugay-dugay, nagdakot na tayo ng kalayo. Ginabulubanta naglabot sa 20 milyones ang balor sang kahalitan nga ginbilin sang sunog. Nahibaluan nga alas 8:35 sang aga nagumpisa ang kalayo kag pasado alas 4 na sang hapon nagdeklarar sang fire out ang mga katapos sang BFP. Sa karon nagapadayon pang investigasyon sa gintunaan sang sunog. Thessalonia Ordales para sa GMA Regional TV Early Edition.